Sir, muna yung nabakal ko siya, sir, bali 500 pesos, sir. Kung saan, So, po, natapok ko naman sa legal na pagbibigyan sa gagawin ng lugar. Gamit na matarang sa pag-ipos. Kung malimang yung hambal, sa magamit pa po yung batok sa imo sa sabihin ng sigado. Hindi ko matarang ka sa pagkuha sa maayo ka, pinipilip yung abogado. Kung ikaw di ka sarap, ikaw pwede lang sa lugar na wala kong bayan. Hindi lang yung mga anak mo tarang. tasar na ito. Kahit mapa-search ko uro ka Wala na. Ang bayo mo, kuha na. Mga kabyanan may ginapat sa area sang Barangay 2, no? Sitio Tugbongan, Barangay 2, Poblasyon Banwasang Hinigran. Kasi din may ginapatigay nga bypass operation ang aton mga katapos ang kapulisan diri sa Banwasang Hinigran sa pamuno sang aton diri hipi nga si Police Major Clifford Batadhay together sang iya mga intel operatives. Kada makita naton mga kabyanan ining suspect, ining subject, may ginapatigayon nga searching, no, sa iya position kag control ang aton police for sure buyer kasi diin nakabakal ini sa isa ka plastic sachet nga may unod ini sang ginapatigan nga siya po bypass man lang siya. kadara nakuha sa iya position kag control ang isa ka panid nga 500 piso bell ang gamit as bypass money. So makita naton mga kabyanan ng padayon ang rekisa sa suspect. Inform sa bag. Inform sa nakuha na video bag. Nilakot ko naman sa sala ko pagupos ang hindi nga kanister tag cooker. Kamay ko na matarong sa pag-ipos. Ano man yung ginagampal, sarang magamit pa doon. Batok sa mo sa isang din yung sigado. Hindi ka matarong ka sa pagkuha sa mga dipindi. Kung bahay ng abogado. Kung ikaw hindi ka sarang, ikaw tinatagaan sa lugar mo sa bayan. Kung hindi yan. Isa. Dua. Lo. Apat. Lima. Rodolfo, ginadang ko para mo sa pagpupot sa ginagawin ni droga. Ikaw may ginamatarong sa pag-ipos, ano man yung may gihambal, sila magamit pabulok ng batok sa imo sa isin mo siya. May ginamatarong ka sa pagkuha sa independente, maayo ang abogado, panitaon di ka sa raw, natagaan mo sa bayan. Sila, no? Inform mo sa ginawa sa dito. Inform mo sa ginawa sa dito. O ginakuha ito sa video, ha? Balok ang ginakuha ito sa video.
Ariman mga kabyanan ang presensya sa aton barangay captain Joel Mungkal upod man sa kay kagawad sa Rosa sa barangay 2. Kaya makita naton mga kabyanan may nakuha nga 5 pagid ka plastic sachet, may unod sinisang ginapatiyan nga siya buo. No, 5 plus ang isang bypass item, 6 tanan ka pinutos. No, ang nakuha sa suspect sa subject Center. nga ginkilala sa kay Center. Sunto. Rodolfo Villanueva. Rodolfo Villanueva, no? Sunto. Rodolfo. Tugbungan Center. Tugbungan Center. So, ang suspect makita nato na mo ini siya, no? Nakilala sa kay Rodolfo Villanueva. May asawa ini. Kaga pumuloyo ini dire sa nasambit nga lugar. Tubungan Center. Sunto. Pumuloyo ini sang Tubungan Center, Zone 2, Barangay 2, Poblasyon Banwaya sang Hinigaran. So nabaklan ini siya sang aton police pusher wire sang isa ka plastic sachet. May unod sinisang ginapatihan nga siya buo kaga nakuhaan pagid ini siya sang 5 kaduga nga plastic sachet, may unod sang ginapatihan nga siya buo. So 6 tanan. 6 plus ang mga drug paraphernalia. Kaga nakita nato na isa ka 500 piso bill gamit as by bus money. Ang kwarta 650. Plus ang 150. 650 tanong kuha siya. Ang kanister. Ang wallet. Ang controls. Sunto. Sunto.